Sa aton siningalinnya we have tawgon ko na si Ma'am Coron nga volunteer no sang EOC kay nagsintro pa ni sa sinabtanay ang volunteer kag ini volunteer mo importante nagatrabaho. We have on the line si Ma'am M. Good evening Ma'am, may gabi. Hello Ma'am. Hello Ma'am. May gabi. Hello? Yes, ana na Ma'am. Okay na. Pulo plus tarbi gamay mi ma'am basi makaliso kada gamay. Hello? Yes, ara na ma'am. Okay na ma'am. Oo. Mayong gabi, Action Ryan, mayong gabi sa mga nagapamati. Ang inyong salamat kay ma'am una sa tanan ma'am. Diri sa aton sa Bacolod subong ma'am, kumusta ma'am ang vaccination program? Maki-update lang kami kay ang plano subong mismo si Vaccine Czar Carlito Galvez nagaduso ng pabor siya nga himuon nga mandatory na lang ining pangpabakuna kay ang iban daw ay gid gana magpabakuna kag basi sila ni ang carrier kay damo pag gidaway nagpabakuna ma'am. Anong sitwasyon tadi subong sa Bacolod ma'am regarding sina? Well, ginakalipay manamon subong Action Brian nagsaka ang aton nga vaccination number sang nagligad ni nga semana kaga tungod ba laging intensify naton ang kampanya for vaccination upod sa aton mga barangay kapitan nagsaka ang aton nga vaccination accomplishment sang nagligad nga semana and therefore nagsaka ang average naton damo sang mga first time kag mga nagpabakuna sang first dose nga mga singuna hindi pa kumbinsido kung tani nga magpabakuna tungod nga nagpa house to house survey kita kag ang aton nga mga barangay kapitan kag barangay officials aton mga PHERD ginalibot ang mga constituents nga unvaccinated pa na amo na silang gin-reach out naton kag schedule ang aton nga vaccine nga kada weekend nagalibot sa mga kabarangayan kag kisa hindi lang weekend bisan weekdays ang mga dagko nga barangay kinalibutan. So more or less daw kadamo gid sa aton nga na cover nga mga unvaccinated kag nagtaas ang vaccination ginakalipay gid namon nga right now nagadalagan mga 84% na sang aton nga target population ang nakabaton sang at least one dose ng COVID vaccine. Magambal kita 84% sa population sa Bacolod, mga pila ina siya ma'am sa figures ganyan naton ma'am, mga 200 pila ma'am. Actually, magambal kita 84%, ang gina-refer ko na da ang aton nga target population, okay, so, which I'm is sorry. para malabot nato ng herd immunity. Okay. Amo na siya ang 70% sang kabilugan sa nga population. Sa subong ang ato na bakunahan is 84%, so may nabilin pa nga 16%. Ang 16% ni Action Bright, mga 67,000 ni katawo pa ang wala mabakunahan diri sa Bacolod as of now. Kag ang 67,000 na subong naga-average kita 3,000 mga kapin sa 3,000 vaccinations per day. So kung pungaon mo na ang 67,000, mga 22 days na lang kung tani, malapot na 100% ang aton nga target population o kung ma-achieve naton ang herd 84%. immunity in 22 days or less than 1 month. So, supposed to be, antes matapos ang November, may ara na kita herd immunity. Inaiya, kung ang mga napilin nga wala mabakunahan, magpabakuna sila tanan kag magkadto sa vaccination centers. I see. Amo nang aton gid pabuton kay inabalang hindi malikawan ang ginatawag nga comparison bala ma'am M, no? Kay dito sa Iloilo, I guess may ideya ka na, buwas sa aga, las 12:01 karon sa kagahon, wala sila sang curfew dito and dito gani man ginkakas na ang mandatory sa paggamit sang face shield, ano? Although nga diri sa aton do hindi gid man amo kita naka-stricto pero mayo gid man nga naga-face shield kita, no? Ma'am M. Yes, Action Bright, actually there are studies, no, kadamo na sa mga pagtuon nga gihimo sa benefits ng paggamit sang face shield kag face mask. Kag naga-enhance gid man ang protection kung may ara ka face shield. So kapin pa subong nga ang aton mga public transportation ginakuha naman ang mga
plastic dividers ngayon na ang mga protective dividers. Mas bintaha gid man nga gagamit kita sang face shield. Ang sa ako niya ang ginatanaw na ang mga resulta sining mga pagtuon nga ini, and it has been proven nga additional protection gid man ang ginahatag sa aton, considering nga kadamo sa mga bag-o nga variant, kadamo sang mga bago subong nga mga mutations naman. May nagapamaypay na naman nga mga bago nga mga mutation subong. Dapat lang gid nga maghalong gid kita sa gihapon kay sa nasiling ko na wala ta pa nalabot ang herd immunity, kag at the same time damo pagyapon sang naga-positive sa aton, no, whether na vaccinate ka or wala. Ang diferensya lang gid na kay kung vaccinated ka, dako ang tsansa nga hindi kaya maging symptomatic, or kung may ara ka man symptoms, very mild lang gid, kag wala ka nagalabot sa hospitalization. Posible guro ma'am, balik ta gamay sa bakuna, ining hindi magpabakuna mo paniguro mga utod ta ma'am nga inabalang hand to mouth bala nga nagalakat sa matag adlaw nga tara nagalibot sa mga balay-balay para magbaligya abi mama, no? May posible sina. Yes, matuod na siya action bright. In fact, amo na gani isang nagwa ang directive sang LTFRB kag sang national government nga kakason na kuno ang mga barriers, ini mga protective barriers kag mga plastic barriers sa mga public transportation. Ang ako nagsulod sa ulo ko kag amo ning ginahambal ko man kun ginapamangkot ako, whether we are in favor. Amo na ginasiling ko nga kung commuter ka, wala ka sang imo ka og lingon nga salakyan kag naga-commute ka, but silingon ka usar ka sa public transportation adlaw-adlaw, magpakanto ka sa obra or magwa ka sa imo balay, magbalik ka sa inyo balay, dapat lang bagay lang gid nga nakapabakuna ikaw or fully vaccinated ka. Kay bisan may exposure ikaw, at least may protection ka. May ara ka na yung antibodies para may pangbato ka sa virus kung ikaso manggid nga may naupod ka da. For example, ara ka sa jeep, may naupod ka da sa jeep nga positive, di karon wala lang ta kabalo or wala ka lang kabalo, because you really don't know, no? Wala, hindi ka kapakot kung ang sino sa palibot mo da. That's why gina-advocate tagid, kag gina-suggest, gina-recommendar tagid nga kung ara ka sa gwa, magdistansya kag gid ka metro sa masunod nga tao sa imo. Pero ma'am, sa inyo pagtuon subong diri sa Bacolod kiti damo nagin man ang bakunahan, anong majority nga wala nagpabakuna? Mga ano ni sila ma'am mostly? Actually, ang kalabanan nga rason, Action Bright, nga wala sila nagapabakuna is for religious reason. Okay. Isa na. Ang ikaduha, ang rason sang vaccine hesitancy is inang kulbaan kuno sila, hindi sila sigurado. Ang pinaka-isa pagid ka-common nga rason kay nang nabasa namon ma'am sa Facebook or nakita namon sa internet nga kung mabakunahan ka, mapatay ka sa 2 ka tuig after 2 years or ma-zombie or all those crazy ideas. Pero makibot ka nga ang mga tao nagapati ng mga amo na nga mga ideya nga ginapropagate sa mga anti-vaxxers sa social media kag nagapati sila. So dara naman nagasulod ang aton nga wala untat nga information campaign, education campaign upod na sa aton mga BIHERD, sa aton mga barangay health workers, sa mga barangay officials nga aton ginatap nga magbulig sa aton sa pagpainsyende sa aton mga pumuluyo. Kung ano ka importante kag ano ang benepisyo kung ikaw nakapabakuna. Pero diri sa Bacolod ma'am, mga driver naton, sa mga vendors naton, sa mga nagagwa gid sa matag adlaw nga tanan ma'am, halos na bakunahan na gid ma'am, mga trabahante naton ma'am so far. Damo pagyapon sa working class ang wala ka na bakunahan. Would you believe, Action Bright, ginatulong tana ang bakuna sa ila ha? At practically ginatulong tagid ang bakuna sa ila. 24 hours ang aton vaccination diri sa Bacolod. May ara kita vaccine nga kadto sa mga purok sa mga barangay. All they need to do is makipag-angot lang sa ilang barangay officials o sa barangay captain or sa mga barangay health workers para mabalaan nila ang schedule kung saan umaagi ang mga vaccine naton. Ang aton may ara kita bisan kaagahon pwede ka kapabakuna.
bisan holidays pwede ka kabakuna, Sabado, Domingo, bukas ang aton nga mga vaccination centers. So wala gid ya rason nga hindi kita kapabakuna kay kung luyag mo gid nga magpabakuna kag nagapati ka nga importante ang vaccination, available 24/7 ang aton vaccination services. At least tonight nakabati na mas laliwat nga ti amo na hindi na kamo maghulat pa nga mandatory. Kamo na lang mismo amat-amat da nga magpabakuna kay para gini sa aton tanan. Ma'am, speaking of bakuna sa gihapon, kumusta kita diri dumay itong in-report mo kay na nga damo gid kabataan nga may comorbidities ano pabakuna na sa Bacolod. So far today, mga pila na kabilog, ma'am? Nagsugod kita ang primero tagid nga pagpangbakuna Friday. amo to sang October 29 sa Yes. Friday nga nakabakuna kita 266. Kaga sa Subong naman may ara naman kita 304. Nag-resume kita gali kahapon na may 304 naman kita ka mga minors in 12 to 17 nga may comorbidities nga na-inoculate naton dito sa Riverside College. So kadako sang mga numero sang turnout sang mga kabataan naton, even sa mga malls kay nagsugod kita kahapon. First day naton sang rollout sa 12 to 17 nga wala ya comorbidity ang mga mambal naton nga healthy nga mga kabataan. Naka-inoculate kita 628 tanan no sa duha ka mega vaccination centers naton sa SMX dun sa Ayala Mall. Kay na sa akon obserbasyon dako naman ang numero kay puno kaina ang aton nga mga vaccination centers. Okay, ma'am, liwat ang imo sini nga panugyan sa Bacolod non and lakip na ang Negros Occidental kiti naga datigakon nga sinumalangay na malang ni tanan-tanan di mo from north to south nagalabay sa Bacolod. Taga Bacolod ka nagakanto ka man sa Bacolod, ma'am. Yes, subong ka nagpanaog ang aton nga cases diri sa Bacolod mula gani nga nagahambal kita nga hindi dapat alert level 4 ang classification sa aton because sa aton data nga nakita kag ang actual nga kakatabo on the ground base sa aton adlaw-adlaw nga analysis kag data gathering sa Emergency Operations Center. Nagdugo ang aton cases, nagdugo ang aton nga COVID death no or mga nagakapatay nga pasyente nga related sa COVID. Kag may correlation gid action Bri kung gasaka gani ang aton vaccination numbers naganugo man ang aton nga cases. So amo na nag-advocate kita sa vaccination kay dako ang bulig ng vaccination sa pagpanubo sa aton nga mga cases. Kung tanan kita kag kalabanan sa aton protected mas maayo para sa aton diri sa syudad ng Bacolod. And that goes also for even for people nga halin sa guwa sa Bacolod nga nagasulod diri sa Bacolod. Mas maayo gid kung fully vaccinated na kita tanan. So wala nagakahulugan nga kumo nagnubo aton cases nga medyo mag-careless o kung mag-reckless naman kita. But we should continue kinanglan padayunon ta ang pag-observe sang minimum health protocol. Kag kung wala ka pa nakabakuna, kag eligible ka to receive the vaccine, magpabakuna na kay kompleto magkita sa bakuna available 24/7 diri sa Bacolod. So magpabakuna na gid kay para nga malabutan ta na ang herd immunity before Christmas. Amo nang ginahulat gid sa tanan-tanan. Gusto ta na makit-an lang kabataan lang nga nagagwa gina sa mga puloy-an ta pagkatapos may bisan na face mask lang kag nagakanta na bala we wish you Merry Christmas sa kilid sang dalan bla. Ma'am no? Kag may dala kag makagather kita upod sa aton nga mga himata sa aton nga mga family members. Yes. So kadugay na gid nga wala kita nakabanding-banding upod bisan sa mga paryente no kag sa mga abyanta kay sige na ibitar tagid ang mass gathering. Hindi sa kabalo mo so wala kita nag-gather outside of our household bubble. Pero kung malabutan ng herd immunity daw mas may kumpiyansa na kita nga makipag-band, makipag-mingle sa iba naton nga mga kauturan kag sa aton nga mga relatives, friends and relatives kag mga colleagues sa trabaho. So hopefully
before Christmas tani malabot ta 100% ang atong target population. Aha. And then we can have a Merry Christmas. Wow. Ako yung parang hindi lang ko makapakita si mamang ipaagi ko na sa Messenger ang kanta ko nga We Wish You Merry Christmas. Ma'am, salamat sa imong serbisyo. May gabi ka, mabuhay ka, ma'am. God bless. Thank you. God bless you too. Thank you, ma'am. Action Firing Line. Si Madam Imang ang volunteer sa EOC diri syudad sa Bacolod, mga kaksyon. Amot ang ginamention niya, siya sigilang ko ng Iloilo buwas nga adlaw ay nasang facial nga mandatory and the curfew dulaon na dapat maninguha kita di sa Bacolod nga before pa naman mag-end ining November 2021 maamat-amat naman nga maamo sidi parang aton nga Pasko ang herd immunity ta malabot tagit. Action Firing Line.